Kag sa good vibes mga bombero nga nagresponde sa sunog sa Sagay, ginpasalamatan. Sa natabo nga pagkasunog sang building sang cable company sa Sagay City sa Sabado sang hapon, naglabot sa 3 ka oras ang pagpakigbato sa mga bumbero sa kalayo para mapalong ini. Mga bumbero gikan sa mga kaiping nga mga banwa kag syudad, pati na sa Bacolod, ang nagresponde para magbulig padasig sa pagpalong sang kalayo. Sa mga photos nga kuha ni Mark Gallardo, makita ang hitsura sa mga bumbero nga nagpakigbato sa kalayo sa sulod sang 3 ka oras. Gani ginpasalamatan sa Sagay City Government ang tanan nga mga bumbero nga naghatag tiyempo para mapalong ang kalayo. Pati si Mayor Leo Rafael Cueva nagpalabot sang pagpasalamat sa ila gilayon nga pagresponde. Sa inisyal nga investigasyon, masobra sa 7 million pesos ang balor sang halit sang sunog nga ginapatihan kuryente ang ginhalinan.